kag ang isa sa medyo malapit gid sa akon kag sa probinsya sa Iloilo nga ang iya gid nga marching order about renewable energy. Yes. Because if I may quote our president, he said that renewable energy is the way forward. When it comes to energy, renewable energy is the way forward. We are aggressively promoting renewables so that it provides a 35% share in the power mix by 2030 and then on to 50% by 2040. To accelerate the realization of this green energy goal, we have opened renewable energy projects to foreign investments. Since last year, an additional 126 renewable energy contracts with a potential capacity of 31,000 megawatts have been awarded. To date, we have over 1,000 active projects spread all over the country. 299 of these are solar, 187 are wind, 436 are hydroelectric, 58 biomass, 36 geothermal, and 9 are ocean powered. And he is leaning towards even 100% ng ownership sang renewable energy nga corporation for that matter nga diri sa renewable energy. And again, this puts the province of Iloilo along that line in a strong footing because of our IPREP and the IPOR, the first renewable energy ordinance in the Philippines, which humbly speaking, we are the principal author and sponsor of this first renewable energy ordinance. And we strengthened that because of the IPREP ni Gov Toto, the Iloilo Provincial Renewable Energy Plan, gin-strengthen natin through IPOR, and we included that in our local executive agenda, executive legislative agenda, or ELA, na pagkit gidira na include gid sa ina nga effort sa atong provincial government. So as we go along further, it puts Iloilo in the limelight because very lately I am blessed to be one of the panelists of the UNDP DOE Dreams program kung sa diin upod ko sang aga with me are former ERC Commissioner and the USEC Juanesa of the Department of Energy, Assistant Secretary Planta of NEDA. We have there Professor Bjorn of the Don Mariano Marcos State University, kag kita. And there were questions, as one of the panelists. So one of the factor nga pamangkot dito kung nga ano ang challenges sa pagplano kag eventually pag-create sang ordinance, because I told them siling ko as you may know, or maybe some of you doesn't know, an average of 30 plans ang isa ka local government unit nagasubmit sa mga national government agency. Imo budget plan, annual investment plan mo, include your disaster plan, your health plan, tanan halos. And lately ining bangod sang Republic Act, ining Renewable Energy Act, nga ina-mainstream na ini sa local governance. So amo pa ina, although bag-o para sa aton, but the province of Iloilo nagtingwa agad kag naka-take off initially. Of course, so good ba, isa pa na medyo na delay gawa kay bangod sa pandemic. Yes. And we are thankful of our partners in the executive, headed by Gov Toto Defensor, ang atong planning officer, si Mario, and of course, Rolly Dipakibo and Ray and Julie there, nagbuligid, nga napasad ang atong IPREP, and eventually, pagsalo ko sa provincial ordinance nga, tutukan man, buligan man sang tanan. Nakaumpod ko sa Sangguniang Panlalawigan. By the way, hindi lang na akon, kundi si Vice Gov, dako gid nga role, the Vice Governor Tingting. So, this clearly shows that Iloilo, the provincial government of Iloilo, is really working hand in hand, both the executive and the legislative, coming up with this plan and this ordinance. It's the first in the Philippines. And right now, we are not only for renewable energy but also on energy efficiency.
no? And actually last Tuesday, Yes. butang na sa agenda, na refer na sa committee ko bilang chairman sa Committee on Infra kay Diragin Butang ang Energy Code naton, no, nga tatlo ka Committee on Environment and Public Utility, no, kay Board Member Sirag and Board Member Soriano. So sa tatlo ka committee gin refer. So this Energy Code will eventually streamline ang national kag local policies naton, and eventually, of course, to have efficiency in our energy utilization. Muna ang aton lakat, Bert. So, pag nagsiling kita sa energy efficiency nga gamito naton di sa lokal, meaning gina-localize kay kung anong available nga energy naton, ang unang aton nga i-apply sa sining concept. Precisely, one of that. And also, embracing the energy efficiency, like for example, ang aton mga suga diri sa Kapitolyo, Yes. ang mga lightings naton, it should be LED na, light emitting diodes na. And then also, ang aton nga consumption sa aton nga kuryente, and eventually even sa aton nga fleet of vehicles. No? For example, dira mabalaan kung how efficient ang utilization sa aton fuel. No? We might also, bisan o lang siguro maka-notice man nga kung kisa ang mga driver, example, sa dump trucks. No? Gaandar ang dump truck, pero ang driver nagapanyaga. Hindi siya gusto o nagapamahaw, hindi siya gusto nga patsyon. Kay ang engine kay base hindi na mag-start. So meaning, sa maintenance mo. Yes. If you have a good maintenance, eventually, mangin efficient ka ang imo nga fleet. So meaning, may problema either isla mo ng battery mo or base ang imo alternator, may problema. So dapat check upon. And then also, there are times nga manotice mo nga sige ang revolusyon sang engine sang salakyan o sang isa ka equipment kay ginapataas niya ang hydraulic pressure or ang pressure sa iyang pneumatic. So nga kailangan mo ibumbaw hamak-hamak mo pila ka litro ang ginagamit, gina-utilize, and eventually burning fossil fuels. So may problema ang imo gasket siguro. So dagmay man lang ini. So kag eventually embrace ang ginatawag lang nga maintenance system nga masuggest ko gani nga during the time when I was mayor, ang dump trucks namon o heavy equipment namon kung wala gid man gasako, kaya ra kami ginatawag nga service day ang ilang vehicle. Nga, for example, Tuesday, ang service day sa sinang dump truck, hindi na siya magbiyahe, libuton gid na, check upon, panggrasa, lantawon ng brakes, lantawon ng iya filters, lantawon ng iya gagmay nga important, gagmay lang na pero dalagko nga bagay, nga eventually mangin efficient siya para hindi siya maguba or hindi siya mag-operate bilid sa dalan. No? So these are things nga dapat i-embrace natin. Even the efficient sa mga tubod nga mga restrooms, Yes. mga basin. Dako ina nga bagay, sige lang tubod, abi mo gamay lang na, pero that is efficiency. So eventually, it goes down to utilization sa energy. Okay. Balik lang kita board sa itong ginasiling mga forum. Ano ang impression sa sining mga nagtambong dito sa presentar mo ng ideya tungkol sa I-4 kag sa I-PREM? Humble enough to say, and you can watch it in the React PH, no, nga ginbutang sang Department of Energy kag sang UNDP. Again, Iloilo is the first nakita nila nga how serious the province is on renewable energy, because on the ordinance we put a regular appropriation nga may pundo gid iya, because balantaman na ko nang isa ka programa wala sing budget kag hindi wala sing imprimatur sang local chief executive kag sang officials, hindi ini ma-realize. So diri makita nga because of this ordinance, this clearly shows how serious the province is. And right now we are already starting to reap the harvest, no. Like for example, the Pototan, Iloilo Provincial Hospital in Pototan, the 75 kilowatt peak nga solar panel, average nga savings is 115 to 130,000 a month. But it provides uninterrupted power supply sa aton operating room,
emergency room kag sa COVID laboratory. So and then ikaduha ang dito naman sa Alyosan may 30 kilowatt peak hour man to nga solar panel nga project. And right now within this year ang Ramon Duremdes Hospital sa Dumangas, ang dito sa Balasan, kag sa Lambunaw may more than tag 5 million kada hospital nga ini nga butangan man sang renewable energy nga project, because in our ordinance in the I4 priority are first hospital, number 2 Iloilo Provincial Government Facility, and third schools. So amo ini nga butang kati again no na naangot sa marching orders ang aton presidente nga ang about renewable energy and energy efficiency. So pag presentar mo sini sa ilang may ordinansa kang natigayon may gina-implement kita diri sa probinsya, nagsulod man sa diya nila kung paano sila makapabulig sa imo nga makapaplastic. Yes, in fact, ang Lanao, the province of Lanao del Sur, ari nag-exchange na kami sa amon nga mga notes, sa amon calling cards nga ma-interested sila. And isa ina nga feeling ko, yes, we can be sister city, sister province. I'm sorry, not sister city, but sister province, no, as well. So Lanao, and then ang Tapas Capiz, Municipality of Tapas Capiz, also nag-engage man sa akon during the plenary, and also ang Banwa man sang the town of San Remigio, no, sa Antique. So kay Mayor Mission. So do kanami man sang ang akon tong alakat, and madamo sing mga company like one renewable energy, one renewable, no, ang ilang president si Erel, no, narinag kan man sa akon, no, ang of course ang co-founder and CEO sang Senag, no, Solar. So damo gid daw interested sila, and they're happy to know nga may muni ang isa man siguro sa potential pagit. I mean, nakita ko man in relation to this nga nangin mas madasig sa ato because of the Ilonggo spirit of bayanihan. Madamo gid si nagabulig sa aton nga mga Ilonggo, from even ang mga akadim naton from CPU, may ara nga taga si Silver, may ara si ma'am sa taga Department of Energy, si Jean nga taga nga Ilongga, no, damo kag again mga Ilonggo naton nga mga ara sa government, like of course Secretary Popolo Tilia, isa man to gani nga nga hambal ni presidente, marching order niya to sa NGCP nga tapuso na ang Panay Cebu nga backbone, yes, sa aton nga kuryente. Siguro nakalabot man to kay presidente ang 3 kadlaw nga in sakripisyo sang mga Ilonggo diri sa bilog nga Panay nga wala sing kuryente. So ato man to of course napalabot man ni kay Yusek Bacordo sa Department of Energy, ara man si Yusek Sharon Garin of ngara sa Department of Energy. So I mean, damo siya nagatubong, damo siya nagakamot nga nagatuson, nga nagabulig, nga na-realize ini aton nga mga programa. Okay. So with this ang sining imong effort nasuguran na kag siguro masiling naton nga by 3 to 5 years makita pagid naton ang dako na gid nga impact sa probinsya sang Iloilo. Yes, kag isa pa gid gali, Bert, may after sa to may mga engineers, no, nagsuglanon sa mga company nga I gave them also an idea nga why not consider putting up solar panel nga floating type nga ara sa mga punong. Okay. Or if not elevated siya gamay, bari butang sa punong. Bangod I told them, bangod sang imbalance ng aton ecology, especially sa coastal area, kay ang tulabong subong, ang hiron, becomes to be a pest. Peste na siya mo. Kay ginatos na siya, maghugpa na siya sa punong,
kag hindi matabog sang bantay, maubos gid ang imo nga mga similya kag sa imo nga bangros nga ubuso na nila. And it further disturbs the growth of sang lablab, sang algae, natural algae na ginakaon sang natural food sang aton bangros. So eventually makita naton nga ang problema bangod sa imbalance na. So anong himuon? So ang mga manugpunong subong hindi para sa ila hindi na viable ang punong o magkuan sila sang bangros. So what we will do is if you will put that and then gamiton pa ina para sa impeller nila Yes. sa ilang nga daw considered nga pa-aerator bala nila. Then of course maghahatag sang power para sa komunidad. Ang sobra, ang surplus, pwede pa nila ibaligya sa electric cooperative sa ginatawagan net metering. So madamo pagid kag ang technology subong ginatawagan hydroponics. Kung ang imong greenhouse dira may solar panel kada. Tapos ang kuryente nga ma-generate mo gamiton nga bomba sang pump sang water para makadto sa mga tubo sa aton nga mga ginatanom mo da, lettuce, kung ano pa da nga mga vegetable. Tapos makadto mo tubod balik liwat ang tubig sa fish pond sa dalom. I mean sa container sa dalom kauno naman sa isda. Suppose ang byproducts ng tubig na i-pump naman liwat pasaka sa babaw, may nutrients na nga dala nga halin sa isda. I tell you, this really is endless. So these are nalipay ako kaya muna mga ideya ginahatag man naton sa ila nga gina-strongly considered nila sumo. So sa imo paglantaw, so anong mangin impact sini kay na-mention sang presidente gintagaan sang importansya ang renewable energy, kag anong nakita mo nga mga impact pagid sini sa aton sa probinsya sang Iloilo? Well, of course, ang posible nga mga foreign direct investments nga makadto diri. Ikaduha, will secure our province sa power nga requirement. Number 3, may ginatanaw man ako gani may pilot projects kita nga we can correlate the environment, the environment sa sulod sa isa ka classroom, nga kung ang isa ka classroom may aircon, manami ang pamatsyag sa kabataan, eventually will also increase their academic performance. So amo ni ang ginatanaw ko nga, and of course kailangan ta si mga technical people sila may para mabalaan ang mga parameters about it, but apparently ina nga mga programa, I am sure Iloilo will really, the Ilonggos will really benefit this, and of course throughout the country.